Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugisan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 18, tuig 2022. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang YouTube balita Aksyon and Defensor Lisa. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Provincial Food Security Office ng Negros Occidental nagpatigayon online prevention seminar series. Samtang LTFRB ginapangabay nga panubuon ang standard sa modernization program. Sa mga nagapanguna nga balita nasyonal, 5 patay sa sunog sa factory sang fireworks sa Laguna. Samtang ginkutkot nga tunnel sa Bilibid ginaligar para sa Yamashita Treasure. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 6:08. Detalya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa Maini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa babae! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan ng eskwela, sila sir. Parang kay siling ko, hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang, pwede kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala. Kakaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal, nagpatigayon sang online prevention seminar series ang Provincial Food Security Office ng Negros Occidental subong adlaw. May kang tanan sa African Swine Fever kon ASF kag avian influenza. Ini ang may tema nga virus sa likawi, baboy kag manok amligi. Gintalakay ang pagpasangkad sa monitoring sa probinsya sa domestic movement sang banned items nga nasaad sa lokal nga ordinansa. Gusto nga ipasiguro sang Office of Food Security nga maprotektahan ang bilyones pesos nga poultry kag swine industry sa probinsya bilang isa sa mga top hog kag poultry producing provinces sa pungsod. Ang seminar pagi sa pagkaon Negrosanon kag Provincial ASF Task Force sa bulig sa Department of Agriculture, Provincial Veterinary Office kag iban pa nga mga sektor. Sa karon nagapabilin sa gihapon nga ASF free ang probinsya sa Negros Occidental. Maga sumiter sa position paper ang transport group sa Negros sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB pagi kay Bacolod City Mayor Albi Benitez nga magapangabay nga panubuon ang standard sa modernization program. Suno kay sentrong samahan ng mga super at operator sa Negros Secretary General Albert Villanueva. Kay nasang aga, nagperma nga leader sa transport group nga affiliated sa Istong na kag Fibakda sa position paper. Nagpasugot naman si Benitez nga panubuan ang standard sa modernization kag suportado man nga hindi na kinahanglan magtukod pa sang co-op kag pahanugutan nga individual lamang. Ginatugyan naman ni Villanueva kay Benitez ang desisyon sa dakpanay matapos ang 2 ka semana ginhatag sa ila nga hindi pagdakpon sang LTO bisan wala sang dokumento kag prangkisa. Ginatugyan ni Governor Bong Lacson sa Gobyerno Nasyonal ang pagdesisyon angot sa COVID-19 Alert Level Classification sa Negros Occidental. Sunog kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II,
Ini nga, o kung hindi na istrikto ang mga ginabatuman niya health kag safety protocol sa probinsya. Gani na kadesisyon ng gobernador nga i-consider na lamang kung ano ang mga desisyon sa gobyerno nasyonal. Apang ginpanawagan ni Diaz sa mga negrense, maghalong bangod nagapabilin sa gihapon ang kaso ng COVID-19. Sa datos ng Provincial Incident Management Team o kung PIMT, tubtub Nobyembre 17, ang Negros Occidental may 262 ka COVID-19 active cases. Sa karon madamo sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental ang nagapanubo sa ila classification sa Alert Level 1, samtang ang iban nga lugar nagapabilin sa Alert Level number 2. Wala naman kayo ang classification sara naman galing sa national, and ang aton protocols do di nagid nga tama gid ka hugot may ara siya mga pronouncements, but nag-discuss kami do nag-reconsider siya nga do to be silent about it na lang and follow the national pronouncement. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II. Sa dugang pang balita lokal, target sa karon o kung karon nga administrasyon sa syudad sa Bacolod nga makompleto na ang kinahanglanon nga mga proseso angod sa plano nga pagpatukod sang legislative building. So no kay Bacolod City Mayor Albi Benitez ini nga proyekto natalana patindugon sa likod nga bahin sang government center para sa mas malapad nga opisina sang sangguniang panlungsod kay man pa nga mga departamento sang syudad. Nagalaong man ang alkalde nga maumpisahan o kung gidayon nga maumpisahan ang konstruksyon sa mga proyekto kag makumpleto sa mas madasig nga panahon. Suno pa sa alkalde ang legislative building natalana nga pagapunduhan sang 600 milyones pesos gikan sa ginaduso nga pagloan sa Benitez administration. Legislative buildings budget based on the city engineering's estimate is about 600 million. When it will start, I think we're just finalizing. It will be part of the city's loan proceeds to finance the construction of the legislative building. Samtang ginmando na ni Bacolod City Mayor Albi Benitez sa tanan nga mga ahensya kag departamento sa syudad ang paghimo sa nagakaigo nga tikang angot sa isyu sang kalidad kag katinlo sa mga pagkaon nga ginabaligya sa publiko. Suno sa alkalde, ini ang nagapanguna nga pamaagi sa itatapan agud gilayon nga maaktuhan ang isyu angot sa mahigko nga Chicken Joy nga nabakal sa isa ka Bacolod noon gikan sa kon sa isa ka ambulant vendor. So no ka Benitez iya na nga ginhatagan sang instruction ang City Legal Office para sa pagtukod sang task force o kon inspection team nga amo ang magatutok sa mga concern pagiman sa bulig sang City Health Office Sanitation Division. Ginhingyo man sang alkalde ang bulig ni Councilor Celia Flor para sa pagdihon sang dugang nga kasuguan nga tuyo sa pag-regulate sang amo nga sektor. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:20. Santon Plus Gold, isa sa mga... And the winner Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael, palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto? Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila. Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang imo? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo gusto na sala. Katruma sila sa binangon. Sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma.
Kag sa detalye sa nga mga nagapanguna nga balita national, ginkumpirmar ni City Disasters Reduction Management Office Officer Carlito Alcaraz nga 5 ka personang napatay sa sunog nga natabo sa fireworks factory sa syudad ng Calamba sa Laguna. Sunog kay Alcaraz ang pagsigabong nabatian sa establishmento antes pa nagkalayo nga nagumpisa mga alas 10 ng aga sa barangay Canlubang sa syudad ng Calamba. Sa report sa pulis, naglabot pa sa second alarm ang sunog mga alas 11:20 ng aga kag deklara nga under control las 12:03 ng hapon. Sa subong lawang nga bulan, isa man ka fireworks factory ay naglupok sa Santa Maria, Bulacan nga nagresulta sang 8 ka persona nga nagkalapilasan. Ginbulgar ni Justice Secretary Jesus Crispin Remola nga ginpahayag sa sadto ni suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag nga pagpangita sa Yamashita Treasure ang tuyo sa pagkutkot sa new believed person. Suno kay Remola, ginpahayag sa iya ini ni Bantag sa itong Agosto o sa Setyembre. Kag para sa Tiglikom, makahalamot ang ginhimo nga pagkutkot. Sa ginapangayuan komento, ang abogado ni Bantag angot sa aligasyon ni Remola, ginpahayag ni Attorney Thomas Balisong nga wala pa niya nakaistorya ang iya kliyente angot diri. Sa madumduman una ginpahayag ni Bantag nga luyag niya nga magpahimo sang madalom nga swimming pool. Tungod luyag sini nga maghanas sang diving sa NBP para sa rescue. Ginapausisa sa karon sang Human Rights Watch kon HRW sa Philippine National Police ang inaligar undercounting sa kanamuon sa mga patay sa anti-illegal drug operations halin sa manag-umpisa ang Marcos administration. Sa statement ni HRW Deputy Asia Director of Philippines sa Oconfil Robertson nga naka-monitor ang Independent Institute sang 127 ka drug war deaths halin Hulyo 1 tubtob Nobyembre 7. Ini ang mas mataas sa 46 nga gin-report sa PNP sa pareho nga period. Suno kay Robertson, ginbaliwala sa PNP ang damlag lamang pagpamatay sa war on drugs matapos una ginpalayag nga very minimal lamang ini. Palayag pa ni Robertson, wala man sang aksyon ng otoridad sa pagtutok sa rehabilitasyon kagang ila pagdingwa nagresulta lamang sa pagpang-abuso. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:30, inyo gain pamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Nobyembre 18, 2022. Sa liwatang niyo tagbalita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio!